Barangay Bagaas, Barangay Tabige sa Muman nga Banwa. Sa pagpangusisa sang Manapla PNP, nagpaligo ang biktima o po ng mga abyan sa mga suba kag aksidente nga nadanlog kag didto nagpadulong sa madalom nga porsyon sang suba. Nagpangayo sang bulig ang mga abyan sini sa mga estudyante kag na-rescue kag gilayon gindala sa Dr. Ramon Gustilo Hospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Sa mga dunga pa natin nga mga balita lokal, nagmando si Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO Director Police Colonel Romeo Balaros sang ceasefire o kung untat anay sa opensiba batok sa New People's Army. Suno kay Balaros, imbes nga mapatigan sa operasyon sa mga kabukiran, ginpakamayo niya nga magtutok ang mga ini sa mga borderline sa probinsya sa ginapatigan nga check-up points batok sa coronavirus disease. Apa sa gyapon alerto ang kapulisan kag wala man naghatag sang kumpiyansa bagod hindi man may baluan kung anong tikang sang mga rebelde. Angot sinin na pagabay si Balaros sa mga NPA nga mag-upod sa ceasefire updan ang away batok COVID-19 kag hindi mamintaha sa sitwasyon. Nabaluan diri sa probinsya sa Negros Occidental o kung diri sa probinsya ang Negros Occidental Mobile Force Company amo nagpatigan sang operasyon sa kabukiran. Una na nga ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte ang ceasefire. Nagnubo ang tinakpanay sang illegal gambling sa syudad sang Bacolod ikumpara sa nagligad nga bulan. Suno kay Bacolod City Director Police Colonel Henry Binyas, kalabanan sa ilan na dakpan nagahampang ang sang baraha, madyong bugoy hantog kag kun kaysa pabulang sa purok. Ginpasiguro ni Binyas nga wala sang illegal numbers game sa syudad sang Bacolod, magluwas sa STL nga iya sang PCSO. Wala man sang may na-monitor si Binyas nga nagahampang sang video karera. Suno kay Binyas, nakita niya ang kapisan sang kapulisan sa kampanya kontra panahor bangod sa one strike policy nga ginpatuman. Hatagan ni Binyas ang konsiderasyon ang parlor games sa namatyan apang likawan ang pagbangka nga may dalagko nga pusta. Ginpanumdum ni Binyas ang kapulisan nga likawan man ang pagsulod sa panahuran agud hindi mapasakan sa kaso kriminal kag administratibo. Patay ang isa ka 62 anyos nga Australian national matapos ginaligar naghikog sa sulod sang ila puloy-an. Nasapuan na lamang sang live-in partner nga nagahamyagon ang ining napatay kag nagaungot pang isa ka colonial knife sa lawas ni. Pila sa dughan ang naangkon sang Australian national nga gintunaan sang iya kamatayon. Padayon pa karon ang investigasyon sa kapulisan sa krimen. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 15. Sa ato naman mga ka-aksyon, nga nagaproblema sa mga bukol nga nagatubo sa inyong lawas, sis man kung tumor, hindi na magpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Ever Capsule. Sunod sa mga eksperto, ang Santon Plus Ever Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter kagiman pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Ever Capsule ang inyong alawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst kagiman pa nga mga balatian. Santon Plus Ever Capsule garantisado may alibyo. Mabakal natin sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalla Narnais at tubalan sa gate sa Paglawang Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kaya ang Santon Plus Ever Capsule pwede na ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kaso sang COVID-19 sa Pilipinas naglambot na sa 217, samtang 8 ang nakarecover. Marso 22, Ginduso, i-deklarar bilang National Day of Prayer. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon Radio! COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. What actually happens to your body when you get coronavirus? It spreads from droplets from the nose and mouth, often when you're coughing or sneezing. And they land on surfaces and you pick up the virus then with your hands. And if you touch your nose, eyes or mouth, that's how you become infected. You can also pick it up by touching other people or by shaking hands and then touching your nose, face or mouth. So what happens when it enters your body? The virus sits in the throat and the upper respiratory tract. In most cases, around 80 to 85% of them, symptoms are mild and they'll quickly pass. You may get a sore throat or a dry cough, and your throat may be red. As your immune system kicks in and you start to fight the invading virus, you may also get a temperature. Your body temperature increases as it tries to create a hostile environment for the virus. In other, more severe cases, the virus can attack the lungs and cause pneumonia. This affects maybe 15 to 20% of people. It binds to 2 types of cells in the lungs and causes them to clog up. Goblet cells that produce mucus and cilia cells. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:21, detalye na sang mga balita nasyonal. Naglambot na sa 217 ang kumpirmado na kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Inamatapos kinkumpirmar sang Department of Health ang 15 ka panibago nga mga kaso. Samtang ginanunsyo man sang ahensya ay kawalo nga naka-recover. Si patient number 20 ay isa ka Filipino gikan sa Cavite nga may travel history sa Japan kag na-admit sa tong Marso 7 sa Research Institute of Tropical Medicine kag na-discharge matapos mag-negatibo sa 2 ka test ng patigayon. Nagatag naman sa pagklaro ang DOH sa impormasyon angot sa ika-16 nga napatay sa mga masakit. Si patient number 57, isa ini ka 65 anyos nga Filipino, nga gikan sa Bulacan kag indi Pasig. Sa karon nagapabilin nga 17 ang napatay sa COVID-19 sa Pilipinas. Nagpadala sang silateng House leadership kay Presidente Rodrigo Duterte nga nagapangabay nga deklarar ang Marso 22 bilang National Day of Prayer sa tungasang pagpamahog sa COVID-19. Sa sulat ni House Speaker Alan Peter Cayetano, Majority Leader Martin Romualdez, kag Minority Leader Benny Abante sa Marso 16, ginakabig nila nga extraordinarily challenging times ang ginapatubang sa Pilipinas bangod sa COVID-19. Naibaluan naglambot na sa masobra 200 ang kumpirmado nga kaso kag 17 na ang napatay diri sa Pilipinas. Ginanunsyo naman sang Food and Drug Administration nga ila ginaprubahan ang 4 ka commercial test kits para sa COVID-19. Suno kay FDA Director General Eric Domingo, posible gamiton ang kits sa mga hospital kag laboratorio nga panugutan sang Department of Health nga mag-test sa COVID. Sa abiso sang FDA, ang mga aprobado nga test kits nga gina-manufacture gikan sa China kag South Korea, amo ang Nucleic Acid Detection Kit for 2019 nCoV, Novel Coronavirus 2019 nCoV Nucleic Acid Detection Kit,
Allplex TM 2019 nCoV assay kag Solgent Diaplex Q Novel Coronavirus 2019 nCoV Detection Kit. Nagpailalim naman sa self-quarantine si Health Secretary Francisco Duque III. Suno kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, nagumpisa nga mag-self-quarantine ang health chief nagligad nga Marso 18. Apisar nga wala sang nabatsyagan nga anuman nga sintomas, nagpaidalom naman ini sa COVID-19 test. Naibaluan si Duque ang may asthma kag hypertensive ang mga nagpa-COVID-19 test naman ini. Ginapaabot nga magagwa ang resulta sang test kay Duque sa sulod sang 2 tubtub 3 ka adlaw. Naibaluan nga 3 ka beses nga ma-exposure si Duque sa isa ka mataas nga opisyal sang DOH nga nagpositibo sa COVID-19. Samtang padayon man sa gihapon ang pagtrabaho sang tiglikom pinagi sa work from home arrangement. Hindi mahimo ang apiliton sa mga employers ang ilang mga empleyado nga magsulod sa trabaho kung sakop sila sa enhanced community quarantine. Sunod kay Labor Secretary Silvestre Bello III, mahimo hindi mag-report ang isa ka empleyado bisan pa nga wala nagpasugot ang kompanya. Dugang pasning ang hindi pagsulod sa isa ka empleyado ang hindi mahimo manginbasihan para siya ang disiplinahon. Mahimo nga i-charge sa leave credits sa isa ka empleyado ang hindi pagsulod sa trabaho. Apang kinklaro ni Bello nga hindi kinahanglan nga gamiton ang leave credit sa empleyado kung sila ang magapaydalon sa 14-day quarantine. Ginpahayag naman ni Cabinet Secretary kag IATF-EID spokesperson Carlo Nograles nga hindi mahimo kakason ang isa ka empleyado kung hindi ni mag-report bangod sang COVID-19. Nag-apilar ang Department of Interior and Local Government sa publiko nga magtawag lamang sa COVID-19 hotlines kung may emergency angot sa makalalaton nga balatian. Sa ginpagwa nga pahayag ni DILG Secretary Eduardo Anyo, perme bukas ang linya para sa mga nagakinahanglan sa bulig sa gobyerno. Antes magtawag, siguruhon nga matuod kay importante ang report pagi sa COVID-19 hotline. May baluan nagabulig man iba nga personnel sa 911 emergency hotline sa ila. Ginaduso naman ni Anay Health Secretary kagaron Iloilo Representative Janet Garin nga dapat magbutang ang Department of Health sa isa ka ospital para lamang sa mga pasyente nga positibo sa COVID-19. Suno kay Garin, bagod limitado pa ang nibaluan angot sa mga virus, mas maayo nga magdala na sa isa ka ospital nga para lamang sa nagpositibo, agud malikawan nga maglapda ang virus. Kung basihan sa siya ang sitwasyon, madamo sa ospital nga nag-accommodate sa COVID-19 nga kaso, rason nga dako ang tsansa nga malat na ang iban nga pasyente. Dugang pa isa maninika kay Yunan nga mag-ululupot ang mga health workers nga eksperto, subuman ang mga may training sa paghandle sa mga COVID-19 patients. Inianiya nakita nga rason kung nga nagadamo na ang health workers nga ginakabig nga patient under investigation kung hindi matap na, posible magresulta pa sa kakulang sa mga frontliners. Kung pondo naman ang pag-istoryahan, ginpahay ni Garin nga magkinot lang sa pag-usar kag kung mayara na sang dedicated hospital, dito na ihatag ang tanan nga pondo pambakal sa mga testing kits, ventilators, mga bulong, personal protective equipment kag iban pa. Sa rekomendasyon ni Garin, posible himuon nga COVID-19 hospital ang Lung Center of the Philippines, Philippine Blood Center o kun ang Quezon Institute. Nagpanghatag sang food packs sa mga health workers sa apat ka hospital ang Office of the Vice President. Sa ginpagawa nga pahayag ang food packs ang gikan sa mga private sector partners sang OVP. May baluan ginatagan sang 13 ka mga 4-liter milk ang St. Arnold Johnson Kalinga Center, 37 ka frozen pasta, kag 141 ka pastries ang Dr. Jose Fabella Memorial Hospital, isa ka gatos ka food pack sa Jose R. Reyes Memorial Medical Center, kag isa ka gatos man yung food pack sa San Lazaro Hospital. Dugang pa nakapanghatag man sang food pack sa mga uniform personnel ngayara sa check-up point sa Metro Manila. Ang private donors ang mga food packs among the Moment Group Incorporated, Zoo Coffee PH, Panda Express PH, Melody Likwanan, Jennifer Marave kag Alison Lau. Temporaryo nga gin-suspend ang Department of Foreign Affairs ang pag-issue sang visa kag visa free entry privileges sa mga dumuluong. Sa Twitter, ginpahayag ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr., ini ang epektibo umpisa kahapon Huwebes, Marso 19. Magapabili naman nga valid ang mga visa ang gin-issue na sa mga asawa kag kabataan sang mga Filipino.
Ginkompirma sa embahada sa Pilipinas sa Kuwait nga mayara sa nagpositibo nga Pinay sa COVID-19. Ang pasyente nga isa ka domestic helper naka-close contact sa persona nga mayara sa travel history sa United Kingdom. Sunod sa lokal nga otoridad, ang pasyente yara naman sa stable nga kondisyon. Sa nabaluan, may kabilugan nga 130 ka matao sa Kuwait ang infected sa COVID-19 base sa report sa World Health Organization. Nagpatigayo naman sa disinfection ang Bureau of Corrections sa New Bilibid Prison kasunod sa pandam sa coronavirus disease o COVID-19. Sunod kay Bucor Chief Gerald Bantag, tuyo sang disinfection nga masiguro ang safety sa mga person deprived of liberty kag ilaman pamilya. Nagbakal ang ahensya sang misting machines, N95 mask, alcohol, gloves kag disposable long sleeves para sa pagpabilin nga COVID-19 free ang mga custodial facility. Sunod kay Bantag, sa piyak sa kakulang sa supply sa merkado, hindi sila mag-unta sa pagpangita sang resources para makumpleto ang kinanglan nga proteksyon sang mga PDL. Kag sa katapusan nga balita national, nagpamalibad si Senator Leila de Lima nga magpaidalom sa COVID-19 test. Sa pahayag sang senadora, 3 katuig na siya nga naka-involuntary quarantine kag bangod sa Ginoo nagkapabilin nga maayo ang iya nga pamatyagan. Ginpahayag sining ang testing kit nga gamiton sa iya ay paggamit na lang sa isa ka symptomatic patient under investigation. Mas maayo sunod sa iya kon mass testing ang ginapatigayon apang sa iya na baluan, hindi ini mapatigayon bangod sa kakulang sang test kit. Palayag pa ni de Lima nga paminsanan kundi ginagamit ang test kit kag hindi pwede nga tanan nga matagas nga opisyal ang magpa-test kung wala man sa exposure o kung sintomas sang COVID-19. Aksyon Radio Philippines Standard Time na size 29, ang Mighty C naman ang alkaline ng vitamin C, naga-edukar, nagabalanse, kag nagapabakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kaya Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, manami maningan, antioxidant nga vitamin para sa mata, ginatagan sang alibyo, nagagkurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, maginom kita sang Mighty C, kag Santon Plus Herbal Capsule. Inyong ipamatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka po sa inyo News Team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.